Kinahanglan ko sang bulig. I need help. Kinahanglan ko sang bulig. Bulig. That means help. Bulig, lihog. Like, please help. Bulig, bulig, lihog. Buligi ako, palihog. Please help me. Buligi ako, palihog. Buligi ako, palihog. You can also say, palihog, buligi ako. Please help me. Palihog, buligi ako. Palihog, buligi ako. Kinahanglan ko sang gamay nga bulig. I need a little help or a small help. Kinahanglan ko sang gamay nga bulig. Pwede makapangayo sang bulig? May I ask for help? Pwede makapangayo sang bulig? Or pwede ko mangayo bulig? Pwede ko mangayo bulig? Or pwede ako makapangayo sang bulig? Buligi man ako, please help me. Buligi man ako. Bulig man palihog, kindly help or please help. Bulig man palihog. Bulig man palihog. May problema ako, kinahanglan ko sang bulig. I have a problem, I need help. May problema ako, kinahanglan ko sang bulig. May problema ako, kinahanglan ko sang bulig. Hindi ko kaya nga ako lang isa. I can't do it alone. Hindi ko kaya nga ako lang isa. Or you can also say, hindi ko makaya nga ako lang isa. Nagapangita ako sang bulig. I'm looking for help. Nagapangita ako sang bulig.